vulnerable sectors. PhilHealth nagpasiguro sang pondo para sa wala mabayaran nga claims ng mga hospital. Sa balita international, gobyerno sang India nagpangabay sa media nga hindi paggamiton ang Indian variant nga tinaga sa ila report. Samtang balita sa sports, mga atleta, coaches kag sports officials nga makigbahin sa Tokyo Olympics ginlakip sa priority list nga mabakunahan. Sa balita entertainment, Candy Pangilinan gin-share nga madamo sa natunan sa bata niya nga may autism. Samtang sa balita espesyal, mga lugar diri sa kalibutan nga hindi pwede kadtuan. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Na sa atong dira nga naga-monitor sa Facebook kay Teresa Linaha Kayaw, Ma'am Van Mayo. Good morning dira sa imo. Alex Montesa, kay Russell Gomez, kay Bambi Padernal, kag Jinky Dialagdon. Good morning man. Kay Mr. Bayboy Villasur sang Simo Sectoral, kay sa pamilya Refuela, Dialagdon, Nagur, kag Apil, kag Toreno family sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Melili Oligo, good morning man. Christine Menias Villalobos. Kag sa kay Homa Lumena, maayong aga man sa imo, no? Sa kay Migo ko Torco Jongko, good morning. Kagawad Mila Alit, good morning man. Sa imo dira, kag sa kay Jeanette Delino. Kay Ma'am Alegria Magtang Portal, dira sa ano nga lang sa school nila ni man, basta sa Dulao, pero ara sa barangay Subong, no? Kay Migo Kumawi Kanyada, dira sa barangay Sumag, good morning man. Melvin Peñafiel, panamyaw dira sa imo, kag sakay Ma'am Vanessa Mayo, ari siya, I missed the first portion, but ito ang bal naman ni Ma'am Vanessa, na-miss ako doon ang first portion, no? But I'm back. Happy weekend lang da sa imo man, Ma'am Vanessa, no? From Mid-City, Rochester, Minnesota. Sherilyn Oro Javier, samtang nagapangapay monitor lang sila. Salamat, gid, no? Ephraim Arus, good morning. Ginagreet niyang inak. Happy birthday kay Mary Elizabeth Arus. Oy, Mary Elizabeth Arus, happy birthday sa imo. Tiwala di siya action ni din, no? Makanta kami natin. Kani tiwala di siya. Richard Diet Pacheco, dira sa may barangay Don Jorge Araneta. Rodolfo Jaime Jr., ginagreet lang ang Jaime family sang Magsungay, kag Espanyola family sang barangay Pahanukoy from Nonoy Jaime. Sakay Jinky Dialagdon, good morning sa imo dira, no? Natamyaw niya man tanan nga members ng EFC ana. Athea Kim Eriman, kag kay Rochelle Evangelista. Tamyaw naman ni sige. Kag ay kay Juan, kay Yasikate Cardones, good morning dira sa imo. Ronald Lobrigo. Sige. Mary Joy Camero is also watching right now. Kay Jan kag Nonoy Acoustic Duo, no? Nonoy Andan, morning na si Momegs. Jan and Nonoy Acoustic Duo ni sila, no? Sa Tangob Barangay, Tangob aras na sa Barangay Tangob, no? May mga kuan ka muda, may mga event pwede ni sila ya makuan. Membitar dami gid sila, no? Acoustic duo. Duha sila ni Johnny kag ni Nonoy, no? Good morning dira sa inyo. Kag kay Slasher Sumugat, good morning man. Kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Kay Butoy gali kono, gapangapi subong dira sa kay Rochelle Evangelista. Good morning dira sa inyo. Sa kay Jenally Dialagdon, kag Jane Nagor,
Alma Uligon, Serila, Samar Aguilion, Michelle Montilla, Bonbon Because of Ottawa, kay Melanie Rihon. Good morning, man. Sakay sa pamilya Ramirez ang Barangay Granada Alangilan, kag pamilya Chongko sang Greensville. Good morning sa inyo. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala sa Gamala kag Rivera family sang Barangay Inayawan, Kawayan. Good morning dala sa inyo. Halin kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, no? Panamyaw. Kag sakay kagawad Ulay Abalahon sang Barangay Kabug. Bao nakakuan ka na gali, nakapavaksin ka na, ha? Good, mayo, no? Kay Shally Angko Arus, Susan Gonzales, kay Nicel Fabol, sa Bangbang Karulaan, kunong natamyaw niya. Nicel Morales Fabol, no? Ronald Lubrigo, kay good morning kuno sa Barangay Camp Clark sa Isabela. Barangay Camp Clark sa Isabela, no, sa Banwa sa Isabela. Kay Lito Dayap dira sa may sa may Punta Taytay. Leo Talaban sa Barangay Manghanoy, La Castellana. Kay Ray Baryoga sa Bandanon DSB. Kag sige, wala problema, Ma'am Jinke, ano? Di Alagdon, no? Dira sa may Phoenix, Arizona. Good morning dira sa inyo. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Antes sa aton mga balita lokal, sa aton na balita sa lakat sang panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang panahon nga nag-apekto sa Southern Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan, kag lapta-lapta pag-ulan bangod sang ITCZ. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang adlaw na butla kay na alas 5:25, magatulog naman alas 6:05 karon sa gabi. Sa ato na mga balita lokal, nag-aapilar si Governor Bong Lacson sa publiko kung mahimo hindi na mag-isol pa sa pagpabakuna. Suno kay Lacson, importante sa ikayong lawas ang bakuna ay labi na nga padayon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19. Pahayag pa ni Lacson, ang bakuna ang unang solusyon na good maproteksyonan ang kaugalingon. Nagapadayon sa karon ng vaccine inoculation sa probinsya ng Negros Occidental, sa din prioridad ang mga frontliners, senior citizens, kag government employees. So this is still part of the health protocol, ang bakuna. Bali, para makumpleto na gintanan, ang bakuna, which is only available now, so it's also the right time to accept the vaccine. Si Governor Bong Lacson. Ginako naman ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang ang acceptance kung pagbaton sa matao angot sa bakunang isa sa problema kung nga may mga nagaduha-duha kag hindi luyag magpabakuna. Sunod kay Tumimbang sa karon ginapanumdum sa PHO sa mga local government units tubtob sa mga kabarangayan nga pasang karon ang advokasya angot sa COVID-19 vaccine sagud maedukar ang mga pumuluyo kag hindi mahadlok nga magbaton sang proteksyon. Dugang pa ni Tumimbang gamay pa sa karon ng coverage sang Negros kung pagpangbakuna ang paghahambalan apang pasiguro nga gina-utilize ang tanan nga bakuna nga nagaabot. Pangabay ni Tumimbang sa mga pumuluyo nga magpabakuna bangod libre man ini kag makahatag pa sang dugang nga proteksyon sa kaugalingon sa pamilya kag komunidad.
Naglambot na sa 29,407 ang nabakunahan sa COVID-19 vaccine sa siyudad sa Bacolod tubto inisang Mayo 20. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahin ni Bacolod City Administrator M. Ang ng ligan nga adlaw, may masobra 1,000 ang nabakunahan apang kalabanan dire nagbaton sang second dose sang bakuna. Subong man ginkumpirmar ni Ang wala na sang nabilin nga bakuna ang syudad matapos nga pinakauli nga nag-abot nga Sinovac vaccines nga 3,000 ka doses ang napertenesen na sa target nga populasyon. Ang syudad sa Bacolod kinahanglan nga makabakuna sang 424,000 sa kabilugan nga populasyon para malambot ang target nga gintalana sang Health Department. Nagapati naman si Vice Mayor Sid Familiaran, chairman sa local IATF sa syudad sang Bacolod, nga pesar sang mando nga ginpapanawag sa DILG sa tanan nga mga LGU angon sa announcement sa brands ng COVID-19 vaccine nga ginagamit sa mga vaccination program. Imposible nga hindi makahibalo ang persona nga bakunahan sa tiyon nga ini ang magpadulong sa mga vaccination center. Sunod kay Familiaran, obligado ang lokal nga pangluhan sa Bacolod sa pagsunod sa among nga mando. Apang mayara sa gihapon sang kinamatarong ang tagsa ka mga Bacolod noon sa paghibalo kung ano nga sa isang bakuna ang gamiton sa ila. Dugang pa sang vice alkalde di man pwede nga kakaso kung dalaan sa mga vaccinators ang label sang vial nga ila ginagamit sa pagbakuna. Gani nagapati ini nga mayara sa gihapon sang kinamatarong ang tagsa ka mga individual nga maghimo sa desisyon ilabi na sa pag-atras sa adlaw mismo sang pagpabakuna. Ginkalipay naman kaginakabig bugaw ni Bacolod City Mayor Evilio Yuladia nga mapili ang syudad bilang isa sa mga lugar sa Pilipinas nga patigayunan sang case study kung ano nga matikang ang ginhimo sang local government unit sa pag-address sa krisis nga nadulot sang COVID-19 kag kung paano mag-adjust sa new normal. Ang proyekto may tigulong planning for greater resiliency, addressing pandemics, biohazards and public health emergencies and its impacts to most at-risk populations. Isa ini ka joint project sa Department of Interior and Local Government, Department of Health kag United Nations Children's Emergency Fund kung UNICEF. Sunod sa alkalde, nalipay ni tungod magabenepisyo ang Bacolod noon sa mga expertise nga paambit sa sininga field. Dua pa ni Nilodia, magapatigan man sa case studies ang Planning and Development Research Foundation nga mong basihan na kung malabot ang eksperyensya ang sektor, resources, capacity issues kag innovations nga magaserbi talamdan sang papel sang kada LGU. Kalakip sa mga lugar nga napilian, amo ang Muntinlupa para sa National Capital Region, Baguio City para sa Luzon, Iligan City para sa Mindanao, kag Bacolod City nga magatiglawas sa bilog nga Visayas. Nagapati naman si Vice Mayor Sid Familiaran, chairman sa local IATF sa syudad sa Bacolod, o kung ginpahayag ni Bacolod District Engineer Jaime Havellana nga liwat nga magapatigayon sang survey ang DPWH Central Office angot sa ginaduso sadto nga flyover sa east nga portion sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Havellana, sadto may survey na nga ginpatigayon pero ni ang resurvey mangod sa mga bag-o nga mga building nga gintukod sa among nga lugar. Dugang pa ni Havellana, ang ginaduso nga flyover ang humalin sa norte padulong sur kaangay sa direction sang flyover sa Dalan Lacson kag Dalan Magsaysay Araneta. Ginalauman ni Havellana nga subong nga tuig magapatigayan ang updated nga survey kag makompleto ang nagakaigo man nga requirements. Pfizer vaccine pwede magamit sa mga health workers, senior citizens kag vulnerable sectors. Samtang PhilHealth nagpasiguro sang pondo para sa wala mabayaran nga claims sang mga ospital. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Good morning dira kay Martin Aliling, Mary Grace Ignacio, Otay Benedicto, ginatamiyaw naman si Norbeng Hinobata sa mga sa Victorina Heights, Mansalingan. Yes, kay Noy Erwin Gonzalez, good morning sa Maaw. Man Jornejo, good morning man. Action Boy Den. Wow. Giselle Apple Florentino, good morning. Tanan nga willing magpabakuna-bakunahan. Kay ayawan kapilit sa mga tao magpabakuna. So tanan nga pila willing maski hindi bilong sa priority A1 list, bakunahan na lang. Galing kay may ginapasunod ta. Ngalo kang mga problema sini kay ang ining bakuna ginagamit tabla halin sa COVAX facility. Yes. Yung COVAX facility as ang United Nations, as ang World Health Organization, may kuha na saya, may guidelines sila kung para kay sino lang ang mabakuna. So hindi ka Yes. nakapagusto. Oo. Wala singit-singit kung So we are governed by the guidelines ang COVAX facility. So hindi ka kasi nga, hindi ka bakuna, ay bakuna ko ni sa iban. Next, so na. Dapat ano, that's why, kaya mo itong hambal mambala ni Gov, nga kung bakunahan ka na, babakuna ka na lang, kay subong abi, hindi ka mabakunahan. Ara ka pa sa listahan, pero tapuson to danay, tanan nga ara sa listahan, tapos ikaw naman dayon. Hindi pwede nga, Base, di ba, mamo? base mag-abot ng chimbo, bla gusto mo ng papakuna, hindi ka na mabakunahan. Yes, oo. So kung naara ka sa listahan, pabakuna ka na. Yes. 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 Cory Vidaha, good morning man. Kay Still Grace watching ba? Mustre. Ha? Still watching si Ma'am Cory Vida, alas 2 na to sa ila. Oo, kay 5 hours ahead na sa ila. Advance, oh, ouch. Grace Mustre, kay Jose Hierson Lapinig Junio. Lito Dayap. Aha. Naptan miyaw man ni Giselle, siyang iya pamilya, nay Marites, kag tay Danilo sang Forest Hills. Kag tanan nga pumuluyo sang Bacolod. Yes. Homes. Sir Archie Alipalo, good Hoy, morning. Kumusta ka, amigo? Okay ka na? Yes, okay. Agatan, na gani sa aton. Kag daw nagkakuan sa kita ko ni mga post sa Facebook bala. Yes. Ara sa kigdaya guys, salamat yun sa inyo tanan, sa inyong mga prayers. Nan, perfect. Ang Ako importante. Kanang ko daw nagbuot gulpi si Migo ko Archie aw. Wala yung nagbuot, so hindi siya glibuot. Makaagi kagali COVID gabuot ka no. Amo na. Ay tika mo nang epekto Sir sa kay Archie. Archie, paayo lang, praying for fast recovery. Yes, kaga I think naka-recover naman sila. Yes. Thanks God nga naka-recover sila. Yes. Sige, basta mayo ka nga tao, ginaupdan ka man na. Perfect. Happy birthday sa kay Samara Jasmine Bahil Pia. Happy birthday to... Ano na man? you. Nanot din Happy mo. birthday to you. Tutuyo ka? To you. Happy birthday Samara Jasmine Bahil Pia. Yes. Sige. Joel Vargas Bello, good morning sa taga Hacienda Espana, Banwa, Sang Isabela. JR Paliago, good morning man. Kay of course, Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Kindly greet si cousin ko na Teacher Yen of Eroreco. Thank you. Greetings from Mayo Mayo Clinic. Clinic. Good morning man kay Dr. Mayo. Matthew Mayo. Matthew Mayo. Good Hello, morning, Doc. Doki. Doki. What's Doki? Okay, Doki. Yes. What's Doki? Because we call Doki our doctors here. Slang. Slang. Slang na dapat. Ay, salamat gali sa puto. Kag Mani. ni Ma'am Maria Luisa Yes. Melos and kay Sir Melchor. Salamat. Namin Oo. Namit. Kay, si Celia Alvarez. Upod ko na si Celia sa Bago City, sa City Hall. Oo. Nakapa-Amerikana ni sa Subong. Oo. But, way pa sa kapadala sa akon sang mga kung anong balaklon to sa Amerika. Bala. Okay, do ka budlay pa. Budlay pa sang mga pagpadala. Oo, O ba sinapadala na wala lang kabot, medyo dugay. Gani. Thank you, Sige lang. Gitsel. Hindi nyo na kadaan. Oo, amo na yun dapat. Ihambal mo kung ano ipadala mo. Kaya itong hambal ko bala ka dapat nauyunan mo. Nauyunan ko. Sige. Good morning dira sa imo, kay sa pamilya, no? Sige, stand by na sa mga balita national.
Station Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginklaro ni Presidential Spokesman Harry Roque nga pwede mausar ang malapit sa 2 ka milyon ka doses ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine para sa mga health workers may edad na kag kalakip sa vulnerable sectors. Ginhimo ni Roque ang klarifikasyon isa kadlaw matapos ginpahayag nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte nga ibakuna sa mga indigent population ang bakuna sang Pfizer-BioNTech nga gikan sa COVAX facility. Sunod kay Roque, obligasyon sang gobyerno nga sundon ang regulasyon sang COVAX sa din ihatag ang bakuna sa mga health workers, senior citizens, persons with comorbidities kag indigents. Duha pa ni Roque, inibilang pagsunod sa handom sang COVAX nga maghatag sang patas nga pag-access sa bakuna. Una gipahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ginalauman nga maabot ang 2.2 milyones ka doses ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine gikan sa COVAX sa katapusan sang bulan. Nagwa sa surveys and social weather stations nga masobra tunga sa porsyento sa mga Pinoy ang kumpiyansa sa evaluation sa mga eksperto sa gobyerno sa COVID-19 vaccines. Sa survey nga ginpatigayan humalin Abril 28 tubtob Mayo 2, nagwa nga 51% sa mga Pinoy ang kumpiyansa sa evaluation. Sa among nga datos, 18% ang mas kumpiyansa kag 34% ang somewhat confident. Samtang 31% naman ang may pagpangduha-duha kag 17% ang wala sang kumpiyansa. Gayon pa siguro naman sang head sang Philippine Vaccine Expert Panel nga epektibo ang tanan nga bakuna batok sa COVID-19. Kadungan sa pag-inganyo sa publiko nga batunon kung ano man ang available nga bakuna. Sunod kay Dr. Nina Gloriani, ginpaidalom sang istrikto nga evaluation sa mga eksperto sa Pilipinas ang COVID-19 vaccines antes pa ginumpisahan ang rollout. Nagalaom si Gloriani nga untatana ang pagpili sa gusto nga bakuna bago hindi man maglayo ang efficacy sa mga available nga bakuna. Nagapati naman si Senator Joel Villanueva nga hindi mangin epektibo kung hindi pag-i-anunsyo ang brands ng bakuna kung kulang sa impormasyon ang pumuluyo. Sunod kay Villanueva, ang mas dako nga problema sa karon among kabalaka kag pagduda sa mga bakuna kag hindi sa pagpili sang tawo sa gusto nga ibakuna sa ila. Kadungan sini Swiss Johnny Villanueva nga paupdon sinday Presidente Rodrigo Duterte kag Vice President Leni Robredo sa isa ka public service announcement nga magaengganyo sa publiko nga magpabakuna bangod safe kag epektibo ang mga bakuna. Din pa siguro naman sa Philippine Health Insurance Corporation ng PhilHealth nga may nagkakaigo nga pondo para sa unpaid claims nga halatagan sang health insurer sa nagkalain-lain nga ospital. Sa piyak sa aligasyon nga wala sini ginatuman ang obligasyon nga pagbayad nga naglambot na sa bilyones pesos. Sunod sa ahensya, ginatinguhan sang PhilHealth nga mabayaran ang obligasyon sini sa mga partner nga ospital. Una, dirigin pahayag ni Philippine Hospital Association President Dr. Jaime Almora nga napilitan ang mga pribado kag pampubliko nga ospital nga gamiton ang ilang savings kag maghulam sa bangko para magsigisigi ang ilang operasyon matapos maslawan ang PhilHealth nga bayaran ang illegal claims para sa COVID-19 halin pa sang Marso tuig 2020. Naglabot naman sa 83% ka mga overseas Filipino workers nga nagpauli sa Pilipinas bangod sa pandemya ang wala sa gihapon sang trabaho. Sa report nga ginrelease ang International Organization for Migration, 8,332 ka mga OFWs nga na-interview sang UN agency umpisa Setyembre tubtob Desyembre tuig 2020, ang tubtob karon nagapangita pa sang trabaho. Sa record sang IOM, mas madamo ang unemployed nga mga kababainhan nga OFWs ang sa mga kalalakinan. Ginpahayag man sang IOM nga 14% lang sa mga OFWs ang na-hire sa trabaho matapos nagpauli diri sa Pilipinas kag magamay lang ang yara sa karon sa mga trabaho nga kaangay sang ila trabaho sa abroad. Dugang pa kalabanan sa mga OFWs na nagpauli bangod ginpang terminate ang ila kontrata kag wala pa nakabaton sang suporta gikan sa mga employers kag wala man sang may nabaton nga separation pay. Sa katapusan nga bahan sa aton balita nasyonal, may pondo nga mahimo pagakuhaan sang cash aid sa idalom sang 10K ayuda bill. Sa interview sa DZRH, ginpahayag ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga ginatalakay pa sa committee level sang Kamara ang ining hagna. Partikular nga ginadebatihan sa mga mamalida ang kung maghatag na sang 10,000 pesos kada pamilya o 1,000 ka pesos sa kada individual. Nagasalig naman si Cayetano nga hindi mangin problema ang source o kung paghalinan sang financial assistance kung mangin kasuguan na ang 10K ayuda bill. Ginhimo ang halimbawa ni Cayetano ang 100 billion peso fund sang Pantawid Pamilyang Pilipino program nga masobra na sa 30 bilyones pesos sa nakaligad nga 3 katuig. So I think the worst we can do really is do nothing.
And fortunately, Bayanihan 1 and 2, fortunately, was pang sagip o pang tawid, di ba? Oo. Pero wala pa tayong ginagawa ng pang-ahon. Parang naghihintay lang tayo na matapos yung pagbabakuna at matapos ang COVID. Well, the other countries now have realized hindi pwede. Dahil traitor tong COVID, kailangan you get ahead of it. So I'm hoping yung Bayanihan 3 o kung ano man ang tawag natin dito will really be transformative and will really listen to the businesses. Rather than idikta sa business, ito tulong namin, makinig tayo sa business. Ano ba ang kailangan nyo para mga mabuhay at hindi kayo magsara? Ang ating mga balita international, balita sa sports, showbiz, kaiban pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. And Charita Ferrer, good morning, ma'am. Kay Teresita Constantino Agra, good morning. Si Donna Sola Gomez, nalaktawan mo? Sige, before kay Melchorita Ferrer. Sige. Hello. Ang balik si Celia Alvarez, ha, good morning, boy. Boy na nakausa. Renato, ginasengdaan niya. Yung buyong gini si Renato ay. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Ako na sa inyong aduha. Beautiful, gorgeous, and body action boy. Body na kami ni Doc Matthew. Buds, ina George James. George. Kay Dari Pastrana, good morning, ma'am. Kay Astrid Talatala.
Happy Saturday. John Vicente, Sir Ma'am, good morning po kay Great Kinaka family sa Lima, Mainland City, Barangay Carabalaan. Family Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan City. Salamat. Kay Jolinda Gonzalez Aguilon, good morning. Great Kinaka mo si Chris Santillan Aquino. Birthday Subong. Happy birthday, Chris Santillan Aquino. Happy birthday to you. Ay, okay. Sohilia, Ria Belgos, Baron Iali, good morning man. And of course, Ma'am Liza Joy Ilona Moroso. Ginatawin na lang happy birthday ang iya maanyag nga Iloy nga si Rita Ilon. Kag happy birthday man kay Ramir Joshua Lavaro. Yes, happy birthday to you. Happy birthday liwat kay Tita Rita Ilon kag kay Ramir Joshua Lavaro. Si Kagawad Ilon guro. Ano ni kakuan man? Ano ni ni Lisa Joy si Kagawad Ilon din naman? Sa Sumag. May kagawad na namo? Nga si Ilon sa una. Ay, hala. Tingala ko man may Yeah. text di sa ako no. Kabalo ko na ako sino nag-text. Nalipat ko. Oo. Na. Alam mo yan Kanami po naman to sa kanta mo kay na. Sige kanta to liwat Sige, sa mga naga-birthday bala kay Rita Ilon, Joshua Lavaro Ilon, sino pa itong isa kay Nagane? Si Chris Santillan Aquino. Yes. Happy birthday to you. Yes. Perfect. May mutong sili ko may ano ni Lisa Joy Ilon si Konman. Si Kagawad Ilon dira man. Si Ray Pagid Ilon sa una no, Kagawad dira. Amor Malayang, good morning. Kay ihada ko Jocelyn Song Comedia dira sa Mambulok. Good morning dira sa inyo no sa Barangay 10 na siya mo. Hindi na sa Barangay Mambulok ha, kundi Barangay 10. Good morning dira sa inyo. Sa tanan dira nga nagapangapiman sa DK Kapihan. Kiga ka din ni Kagawad ay. Kiga ka din ni Kagawad. Kiga nga. Uy, maon ng microphone. Ano man? Baka ang bata kanta. Maon. Ano na? Sorry na lang kay Kagawad. Sorry, Kagawad. Kalay. Sige lang ha. Kay ginubrahan naman ka sa mga jingle. Jingle ka eh. Ay, nako. Ako lang na voice over. Ha? Ako lang na voice over sa Kayo iyang kami dyan rekorida. makantay. Oh, wow! May rekorida pagid ba? Rekorida. Ma-voice over no? Iban ka bayan. Babayan na niya. Iban ka bayan Oh, na. yes! May Iba yan, composition why? pa na dahil may recording pa. Sige lang, dira lang mo. Si Maninoy mo one ball ginapatang US Attorney Guapo Tam Falge. Sige, si Attorney Tam, muna siyang abogado ni Manny Pacquiao. Okay. Ninoy, good morning. Ninoy Tam. Good morning. Ninoy Tam, good morning. Falge, no? Halin sa kay Migo na ton one ball Galio. Kumusta dira? Oy, Pacquiao versus why mo di makita ang sports news ni? Why pa man siya Wala nagkuha, no? pa ano. Nang do, kwan pa lang to nila, poster pa lang. Wala pa ni magawa sa sports diri sa Pilipinas, Migo one ball balita tagi niya may scheduled fight ni si Manny Pacquiao no. Yes. Sa August may mga posters na gani dito ya sa US. Gani kag may bakla na ticket. Dito sa Las Vegas. Mahigit sila sa Las Vegas kay kabalo sila dayon niya, no? Yes. Happy birthday, Garla D! Happy birthday to you! Naman. Kalain. Na-on mo dang mic ko? Basi wala mo naman bala na-on? Ay! Happy birthday mangli kay Misha gali. Misha man. Misha Torres. Happy! Na, ano naman? Happy birthday to you. Happy birthday, Misha Torres. Aga pa nagbugtaw. Excited sa birthday niya karon. Oh, syempre. Basi may time ka karon, I would like to invite you Sino to na siya, ya? Misha ng nablos ni Remia. Okay, Mish. Happy birthday! Sige. Happy birthday. Stand by.
Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:42. Sa detalye sa Balita International, nagpadala sa sulat ang Information Technology Ministers ng India sa tanan nga social media companies agod di pangabay nga kakason ang tanan nga balita nga mayara sang Indian variant nga tinaga may kaangtanan sa coronavirus. Sunod sa World Health Organization nga sadtong Mayo 11 ang coronavirus variant nga B1617 ang una na identify sa India nagligan nga tuig apang wala gingalanan sang ahensya nga Indian variant kag ang mga media gid lamang ang nagpangalan sini. O si sao naman sang Department of Energy, ang liwat nga pagbakal sa negosyante nga si Dennis Uy sang 45% sang Malampaya Natural Gas Project nga nagabalor $500,000. Naibaluan kung mapurbahan, kapin 90% na ang service contract ni Uy sa nasambit nga kompanya. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 47 pesos kag 92 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag Hong Kong dollar 6 pesos kag 17 centimos. Sa ato naman yung balita entertainment, gin-share sa aktres nga si Candy Pangilinan nga madamo siya sa natun-an sa iya bata nga si Quintin. Sunog kay Pangilinan, madamo sang nagapamangkot sa iya nga kung tagaan siya sang kahigayonan, pilion niya sa gihapon nga mga inanak niya ining si Quintin. Sunod sa aktres sa piyak nga may autism ang iya nga bata, nabaton niya ina ini kag hindi niya pag-ibaylo ang iya sining nga anak. Dugang pa sang aktres, ang iya bata ang iya nga ticket to heaven. Palayag ni Pangilinan nga tungod sa iya bata, mas naglaba pa ang iya sining nga pasensya sa anuman nga sitwasyon kag gintudloan nga magpangabuhi sang simple. Sa balita sa sports, ginaprubahan sa gobyerno nga mabakunahan una ang mga atleta, coaches, delegates, kay iban pa nga sports officials nga magigbahin sa 2030 Tokyo Olympics sa Hulyo kag akong 2020 Tokyo Olympics sa Hulyo kag ang Vietnam Southeast Asian Games sa Nobyembre. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, iniembasi sa Resolution 116 sang Interagency Task Force. Una naging mando sang organizers sang Vietnam SEA Games nga dapat nabakunahan ang tanan nga mga players sang biennial meet. Naibaluan gid parugutan sang IATF ang training sa mga Olympians kag competitors sang Vietnam SEA Games apang dapat naka bubble setup. Balita espesyal! Happy Saturday sa atin sa Niwa Action, Energy Action Boy. Kay Yeah, kay bago- medyo stretching na yung mga left arm. Agay daw sige lang kay mo gina. Amo ginabasta nagatigulang ka. Na? Ay, sorry. Namuna. Lain to ya gali, no? Why lain to ya? Lain to ya. Lain to ya. Tapos gani bakuna, may kwan pa na may klase pa. Lain to ya ang kwan niya tong sa SM. Lain to ya. Lain pa gito ya. Okay. Atong nitawag ako niya. Dire Oo, lain. Lain to ya. Lain to ya. Oo. Tido, pwede Kaya ka mo. linya ko kay mabayad ko sa groceries bla. Gapon. Oo. Ano may siya ka cashier ng paypay ko. Sabi ko kilala ako. Sir, dire sir kay dio. Di tanaw ko daw ay man tao. Dito ko naglinya. Correct. Paglinya ko, sir dala mo yung booklet, din ko daw kanita. Kala, Mas may problema to siya sa iyang mata. Kasi may problema guro sa iya pangabuhi bla. Sa pangabuhi. Hindi pwede sa mata lang nanay. Sa pangabuhi. Gidya. Yung problema ni saya. Ano ang problema mo is kabuhi mo dai? Di wala mo na kuya ang pangalan. May shout out at ikan. Do, mabalon siya nga do. Medyo do. Pero mo nang nambal ko nga, I don't mind. Yes, of course. Amo na di bla ang edad, ang nambal ko sa imo ever since. Nga ang age is just a AIDS man? ang age ba lang edad? Age. Age. Do ka budlay sa AIDS hambal mo. Age ang age is just mind over matter. Yeah. Correct? Perfect. If you don't mind, it doesn't matter. Oo. Kaya it doesn't matter magiging mo if you don't Yun, mind. Hambal ni Jocelyn Song, komedya mo na kasi may katarak. May katarata ako. Na ano na. Kinamig lang abi ko na kilala ya kuya nga daw. Do feel na feel yun. No, kwan ko ba lang Wala kami ka pang lugo mo. kilala ko guro kay niya. Sir, diri kay sir no. Tapos basi maglakat ka to ka, maamo ka naman na, oh. Tanaw ko do ay man sang ngalan sang senior citizens to niya. Pagabot ko niya sir, dala mo booklet mo. Kala, Hindi ko may problema ka dahil mga boy mo dahil. May problema ka. Ikaw pero timingan niya, no? Oo. Kasi may katarata na siya to. Gagapak Wala man siya ga... Ko gagapak nun, bago ko na bakunahan, ganun, magkawagi ko rin mo. Mabigwasan nga. Kala,
Kalain. Hambal ni Ma'am Liza. Hambal yung first cousin niya si Kagawad Rowan Ilon and Ray okay. Ilon. Si Rowan, subukan mo nagbulos si Kagawad Ray. Kaya nagpa-Amerika to ang migo ko. Ah, Si Rowan ang okay. nagbulos. Perfect. Perfect. Kaya on air, i-greet ko lang happy birthday ang amo ni akon mga kwanto mga plangga nga mga kids Yes. Si Misha Torres. Misha Torres, happy Happy birthday! birthday! Happy birthday to you! So, gina-invite ka. Ang ikaw yung invite sa ako. Sili ko gapon sa isabla si ang pakaisayab la. Oo. Si Anding. Ang pakaisaya si Anding. Silin ko siya. Gamay man na daw mga guro 4 years old, 3. Oo. Hindi ko invited man ko to sa birthday ni Misha. Hindi na siya. Niya ambot. Ako na birthday. Iya, te birthday ako. Sakto man. Ambong na sa bata sa akon. Sakto man. Sakto man. Pero sa edad ba lang mo na blam. Grabe naging ka-advance Yan action buta. Nya, hindi man ako niya birthday. Ya, man ni manang Misha ya. Sakto man. Sakto may rason siya. Grabe pero- ang pag-evolve subong sa mga kabataan, utok sa sumong kabataan. utok sa kabataan, sumong perte, no? Na malabawang ka pa. Ay, puwerte. Mahalaga na mo isa bata sa akon. Hindi Kaya ka. pag nang balang, gulang ka naman yan. Ano sa children's party? Ito yung children's party. Kalain. Sige, okay. Happy Fiesta Danay sa mga taga Santa Rita, Barangay Dulao, sa Oy, Bago City. Hambal Dulao. Maricel Gamakurta. Hindi bla mo ni ang lugar nila ni Ma'am Alegria Magtang Portal. Amon di dira ang eskwelahan nila ni Pinky Terwell, ni Ma'am. Okay. Dira na dagali. Nag-graduate si Erwin. Okay. Erwin, Si Erwin Nicavera. Nicavera. Yes. Ay, good morning dira sa Nicavera family. Good morning sa inyo. Good dira sa morning! Salamat gid sa pagpamati. Diri na ta Action Boys aton sininga balita special. Mga lugar diri sa kalibutan nga hindi pwede kadtuan. Let's continue. Okay. Ang ikaapat Dumduman ko to mga Area 21, familiar ko Isla na. de la Camada Grande sa Brazil, Ah, hindi na- Area 51 sa Hindi US. na ko na yung familiar sa amuna, pero ang familiar ko, Area 51, kag ang Fort Knox. Wala pa tong Fort Away Knox, pa! gid bala. Sige, sige. Ang North Sentinel Island to sa India. Ikaapat Action Boy, ang Secret Archives ng Vatican sa Vatican. Kaya ang Vatican Secret Archive Action Boy is not an ordinary library kuno. Ara da sa archive sa Vatican mga personal documents Yes. ang tanan nga pope sa linsang 8th century. Why na ginakatagatuan nyo, no? Ang ilang archives, no? Hindi gid pwede Action Boy kay nabutang dira Kasi sa nadama na mga secret, Yes, mga oo. Mga papal bull na mga lakip sa Action Boy, ang papal bull of Leo X, excommunicating ni Martin Luther and announcing the Reformation. Mga transcript of the trial of the Knights Templar sang 15th century. Mga letters sa 6th century artist Michelangelo. Arada, 19th century correspondence of Abraham Lincoln. Grabe, no? Ang papal bull dated 1198 calling for the Fourth Crusade for the Holy Land. Pero, ayun na, kung tuod na siya, nga may ara din ako naman ang manuscript kuno sang mga wala man na upod bala sa Bible. Mga writings bala sa wala wala na hambal. Pero try to na search. Pero amazing Action Boy. Kada may amo mga ginakuno mo nga may ara ko nga Gospel of Saint Magdalene eh. Daw mo na wala na ba? ba? Mo na siya. Yes, tapos Pero wala galing na kiti, hindi ba? mo na, hindi mo na nagko-confirm. Oo, Pero mga batik kwan ba, na, nabasa-basa ko lang na yan. Oo, yes. Grabe, no? Galing kiti, hindi na siya pwede kadtuan. Kaya may mga tao lang yung Action Boy, nga pwede makadtuan, makatinlo lang. Biyo ko na ng sitwasyon. Ang next Action Boy, ang Lascaux Cave sa France. Ang Lascaux Cave, actually, mag-spell na siya, syempre, kay sa France, Lascaux. Lascaux. Pero magbasa Lascaux. Okay. Gin-search ko na ha, para sakto parang man yung sakto. ato. Yes! Cave system na siya, Action Boy. Dira, na part of UNESCO World Heritage na siya gali. Anong ara da? Nadiskubrihan niya siya sa 1940. Kaya ang caves na Action Boy, may mga prehistoric art. Mga paintings sang sinang-una nga mga tao sang mga animals. Actually, mamala na painting sa mga animals. Kaso, gin-open niya siya sa public Action Boy. Mga 17 years old na niya siya subong. Gin-open niya siya sang 1940. Pagka 1963, gin-close siya. Kaya tungod din, syempre, damo mga gakadto, damo na bala siya maguba bala, hindi ma-preserve hindi ang ma-preserve. lugar. Correct. That's why nga, ang mga nakakita to, ginubra nila from
iban nga lugar ginimuan nila do 3D bala action boy do ano imo na bala hindi na siya original nga cave na. Pero para at least ma-imagine lang sang iban nga amo ning itsura sang cave, naghimo sila sa mga digital recreations action boy. Okay. Na pero ang tutuod gito ya hindi na to pwede kadtuan. Nan. Ang next action boy, ara mo na siya nan. Ang next action boy mo na sa ang Surtsey Island sa Iceland action boy. Iceland? Oo. Located ang ano na Borealis. Oo. Sa Iceland, Sa di ba? Iceland. Ang Borealis. Borealis. Aurora Borealis, oh. Lapit na siya sa coast of Iceland action boy. Nag-emerge siya from the sea 1963. Youngest soils in the earth Youngest? crust. Soils sa Soils. earth crust na makita mo da action boy. Syempre, hindi siya makadtuan bangod nga scarce transport. Wala to sang sakyan pakadto action boy. Kag may security regulation ang amo nga pungsod action boy. Nga hindi gidapat pwede kadtuan, hindi pwede sang ganaran bla, hindi pwede nga butangan mo to negosyo ko Negosyo. ng income. Hindi ka Yes. to kabaligya fishball? Ha? Hindi ka to kabaligya fishball? Hindi. Ah, okay. Pwede lang guro dynamite. Oo. Sir, ibalik na na, sir, ara pa lang ta sa ikatatlo nga picture. Subong ikaapat na sir nga picture ang send ko da si mo, ang Poveglia. Povelia. Oo. Ano na siya? Sa Italy, small island na siya, action boy, malapit sa Venice. Amo na siya ang world famous for its dark past, action boy. Kaysa tong 18th century gali, dito na tong mga tao, nag-i-star ang mga tao nga una na infect bala sang bubonic plague. Bubonic Yes. plague. Oo. Laga. Yes. Tens of thousands of bodies of victim action boy ang ara didto. Kag didto na lang ginpanglubong. Kag wala labot sang bubonic plague action boy from 1922 to 1968 may gintukod to nga psychiatric hospital. Kundi nag-eksperimento sila kag may mga lobotomies action boy were carried out. Ang lobotomies form of psychosurgery nga treatment for mental disorder. Di ang mga schizophrenic di sa ato ni ba ginabulong lang. Dito sa election boy ginapang open ang mga ano hala kung dutwer ka bala nga nagkiliwi kuno man siyang lobotomy. Okay. Pero wala man to nangin madinalagon, that's why nga ang mga ara dito nagkalamatay na lang dito tanan. Dito tanan. Oo. So, wala to ginapakadtuan. Yes, wala na. Kay base may mga mumu. Oo. Yes. May mga murto, no? Oo. Kag sa action boy, Kadlo ka sa murto, ay. wala ya dodlo gatuba ko sa espiyo gano. Kadlo ka pa sa murto na ano ko mo yaman. Tiya mo na action boy pero nanami bala mabalaan mo ang mga history sang Yes. lugar. Kag may ara man gid pungsod action boy nga mas pilion pa nila ya nga i-preserve ang history sang mga lugar instead sang pagkakitaan Sa nila. Pilipinas, garuway na diyan, no? Do Sa wala mga yan lugar ang hindi butang. pwede makadtuan. Do pwede dya kantuan tanan Tanan action pwede boy. makadtuan. Bisan banyos tupad balay mo nga ni pwede mo yung Pwede. kantuan kung walang alang at disenyo yan, no? Opo, ibang gani sa atop na gagi. Wala, eksakto. sa atop. Oo, tapos Dito pabugta. wala Wala ka. na ma-mention na ang Fort Knox. Alayo pa? Wala pa. Dali, alam mo na ni siya next. Adam, Fort Knox, Fort Knox, USA. oo. Amo ni siya action boy, United States Army base located sa state of Kentucky. Kentucky, oh. Fort Knox, USA. Sa direction boy, a large part sang gold reserve sang USA ara dira. Correct, oo. That's why nga hindi siya pwede kadtuan. Wala labot sang gold reserve sang USA. Ara man da mga gold reserve sang iban nga pagin pungsod. nga pungsod Ah. action boy. Amo na kung pinaka-secured yung facility. Yes. Sa US, ang Fort Knox. Kay it has been officially stored since 1937. Grabe, no? Oo. Ti ang nabutang na action boy, actually, hasta subong, wala sang may nakabalo kung pilagid ang balor exactly sa mga golds nga ara dira action boy, underground deposit na sa mo. And access to it requires many checks gid action boy. Correct. Hindi lawlaw mo sulod to. Hindi gid action Kaya boy. hindi pwede. ka sulod. Hindi gid forbidden gani. Wala Pero ka kabati ang Fort Knox, ging kawatan mo. gani, do alang alang iguro action boy kayo ang entrance daan protected by a steel door that weighs 23 tons. Kag no person knows the complete password. Amo ni ang isa sa amazing action boy. No person knows the complete password. Actually, may team of officials sila action boy. Tanan sila may nabalaan lang nga part sang Password. Para sabi, butang ta ang password action radyo. Ato ya si Sir Nelmar letter A lang nabalaan niya. Ikaw bi letter K lang.
Di para man mo na complete pangitaon mo tong tanan nga no kung anong password. Kasi siguro, so hindi mo pwede makidnap ang isa lang katao para mabuksan. Yes, hindi pwede. Mambalon mo nga, dili, ada buksin ang yabi da. Di mo tindi kulang kung is password. Oo, ti-A lang yan nabalaan kung anong tanak karon. Pila guro ka gatos guro o pila guro ka bilog na may mga password. Yes. Nga para makumpleto na kailangan kumpleto sila. Correct. So kinanglan kung ng password abi butang ta 20 ka letters, 20 sila kidnapon mo. Oo. Tapos ti syempre kung hindi ka na familiar sa words, ti syempre hindi mo mambal ikapila ka nga letter. Ti ibuoon mo pa action So boy. mga mabudlay sa Yes, sidlon. oo. Kaya iba na kung ikaw lang nakabalos ang password niya, ikaw lang ang kidnapon mo. Oo. Di ba? Yung isa lang katao. Alam, no? Very good. Mayo sila no, natunaan man nila sa Mayo. Pero Yes. mura ang Fort Knox is considered as one of the most secured facility in the US. In the world. Oo. In the world. In the world, gid action boy. Arda sigod na lang kay duha na lang action boy. Ang Google Data Center sa Oregon, USA. Bago na yan. Ha? Bago na. Oo, most monitored and secure places in the world man action boy. Kaya syempre, mga private data sang users ara dira protektado. Kagang lastly action boy ang Svalbard, Norway Global Seed Vault. Ay, amazing man action boy kay reservoir na siya. It is designed to store seed samples from around the world. Seed. Oo nga, gamiton Action Boy sa mga emergency resource, sa mga event pala sa mga global catastrophe. Nan. Okay. Gin-store dira ang 4 million samples sang 500 seeds. Nan. Amo na restricted na siya of course, installed na siya sa mountain area. Kag malambot ka lang, makakadto ka lang through a commercial flight. But with one of the most challenging climates. Action Boy. Namin nga mga lugar kadto ano. Ngayon Kaya hindi gani po. Tig-agid boy. Tig-agid ren. Renats, tig-agid. Si Ana sinuro niya Guramax na akabudla ang Gurama feeling bata. Ala, kalain. Oh Why my ko God. ya Ana yaga feeling bata. Ala, kalain. Ano feeling anong ambal mo feeling bata man? Why ko feeling bata I am comfortable with my age. Yes! Bisan 75 na si Action. Ay, sorry. Comfortable ko I don't feel. Why ko feeling bata, no? feeling bata. Ano si Ana nila dugay na dito sa mga nila. Ay, Sa naman kalain. yung mga comments hindi sa lang True. Direct to the point. direct to the point wala nga Yes. which are not true. No? With all honesty. In all honesty, wala nga mga comments yan, wala. yes. Feeling, Sige lang, feeling commentarist ka. comment. Kiga naman ito ka ron. Ay, nako. Sige, good morning Roy Moren, Regio Bando, good morning man. Charo Bendanillo Court, good morning man. Sige, standby na kita sa Action Hotline, Saturday edition, napod kay Action Art tayo po. Ang inyo naman rin ang news team. Action, Eden Abose. Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.